Lain na pulis nga ginaaligar nagkuha sang kwarta sa subject sang raid ginhingadlan na sa National Police Commission. Sa dugang nga detalye makaupod naton si John Sala live sa Barangay Kalumpang Molo, Iloilo City. John, sino na? Adrian, matapos ang pila ka adlaw ginhingadlan na gidman ang kontrobersyal nga pulis nga ginaaligar nagkuha sang kwarta sa isa ka raid. Ginbuyagyag na sang National Police Commission ang alan sang pulis nga ginareklamo nga nagkuha sang 24,000 pesos nga kwarta sa ginkasang raid sa sugalan sa Kalumpang Molo. Pamangkot ko kagina ang akon nga ang amon investigator sa Napolcom Region 6. Ang pulis nga na involved is Staff Sergeant Wilben Nombres. Ginrelieve na ni Police Colonel Martin Defensor Jr. si Staff Sergeant Wilben Nombres pero pilit nga ginatago sang City Director ang identity sang pulis. I promise myself na hindi ko sisirain yung feelings ng family ng mga personnel ng ICPO. Even though kahit ano ang kasangkutan ng mga personnel dre, to give justice to the family. Iga-verify pa sang Napolcom 6 sa mga ebidensya ginpasa sang tagreklamo antes umpisahan ng investigasyon. That goes to follow nga ma-file sila sang administrative case. Pag-file sang administrative case, then ang process naman evaluation, i-complaint i-evaluate na, i-require ang anti-evaluation i-require ang respondent to answer. Dugang paniselis kinahanglan nga magpasaka anay sang criminal case ang pamilya kag igasunod na ang kaso administratibo. Adrian, suno sa nagreklamo nga pamilya apisar nga ibalik pa sang natungdan nga pulis ang kwarta padayon sa gihapon ang kaso. Adrian? Madamo nga salamat, John Sala.